Sa Good Vibes sa Bago City, amat-amat na nga ginadula ang paggamit sang single-use plastic. Mga nagapanindahan sa merkado nagabitbit sang kaugalingon nga eco bag. May report si Romeo Subaldo. Kung magsulod ka sa public market sa Bago City, halos tanan nga masugatan mo nga nagapangumpra, eco bag ang bitbit. Ang mga baligyaan, eco bag, sako o kunet ang ginadisplay ka ginabaligya sa mga nagapanindahan. Si Nena Villarma, eco bag ang ginabitbit, nahangpan niya ang halit nga madalas ang plastic kay wala nagakadali-dali dunot. Di syempre sa aton environment pala, hindi pala kung mga plastic ang ang gamiton mo. Ang plastic hindi na madunot siya mo. Ikubag ya, maano sa niya. Magpadunot siya. Ha? Ginarius, mapagamit mo sa liwat. Ay, yes, ginaugasan ko niya, labahan. Nalabahan, tapos gamitan na maliwat. Yes. Amo man ang ibang pagid nga nagapangumpra, naanad naman na sila nga eco bag na ang gamiton kay magluwas nga makabuhin sa basura, mas bakod pagid ini kuno. Igis, sir, gagis yung plastic, sir. Mas dami ang quality sa ito ba? Plastic. Wala. Amo na lagi din. Anong benepisyo man, ma'am? Less ang basura sa plastic. Sa wet market naman, roll bags lang ang ginatugutan nga magamit sang vendors. Pabuday man abi kuno magputos gamit ang dahon ilabi na kun basa. Kun roll bag, mas marasig madunot kung ikumpara sa sando bags. So dapat sa gamiton sa mga karne. Oo. Okay. Wala sa ginalaw sa kanin, wala sa ginalaw sa opisyalis sa tindahan sa bago, asang sitio bago. Amo lang ginalaw. Bulan sang Agosto sang inpatuman sa Bago City ang Ordinance number 20-12 ukon ang ordinansa nga nagakontrol sa paggamit ng single-use plastic, cellophane, kag sando bags bilang pamutos, pati na ang paggamit ng styrofoam. May mga personnel nga nagalibot sa merkado kag nagapanaway. Ang isa ka baligyaan nga madakpan nga nagagamit ukon nagabaligya sa plastic, mahimo mamultuhan sang 1,000 tubtub 3,000 pesos. Tama naman kay tungkol sa amon nga ginarubing namon kada adlaw. Kung may mga plastic pa sila, pinapang namon. Okay. Kagi tunog sa pisina sa tumbag na. Pati sa mga kalanaan, roll bags o kung puyo lang ang pwede magamit. Wala naman sa may nagagamit sang straw. Wala man ginatugutan ang plastic cups. Magluwas diri, stick to man na ginapatuman sa syudad ang no smoking ag no vaping sa mga pampubliko nga mga lugar.